Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 12, 2021. Makitan kita live sa muna official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Negrenseng bakunado kontra COVID-19, 26% pa lamang. Reports ng Army nga nakapatay sa syudad sa Kabankalan, ginaimbestigahan na. Sa mga nagapanguna nga balita national, mandatory vaccination ipatuman sa on-site workers. Umpisa Disyembre 1. Eskwelahan nga mga intra sa limited face-to-face classes pagkadugangan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga nag-trap dito or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tigpulong. Good evening sa aton yung mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Sa kay Ma'am Connie Laparan, good evening. Sa kay Ma'am Karina Villaflor, good evening man. Nag-monitor from Barangay Pandanon DSB. Sige, salamat. Si Sir Jaril Gadudo, your number 1. Wow, thank you so much. Kay Ma'am Ana Sinoro, good evening. Sa kay, ginatamyaw gali ni Karina Villaflor, si Aldrich John Apil, Tatay Armando Ibanez, Lilia Ibanez, Lolita Dialagdon, and Jose Dialagdon, Ferdinand Villaflor, always gid nga naga-monitor. Si Inday Ate Kimirima naga-monitor man, kag si Mary Joy Camero, good evening. Okay, naga-monitor via Facebook Live man akong personal, char. Good evening kay Caitlin Nang. Miss you, bebe. Wala ka di ka kadto, char. Or wala ka lang gid pakita sa akon. Okay, kay Coach Jeanette Sansolis, good evening dira sa imo, Coach. Mayroon na nga pag-monitor sa imo. Iloilo ka, Coach, no? Thank you so much, kida. Sige, standby sa aton yung mga ka-action. Ay, bonggas ang bibi. Okay. Standby sa aton yung mga ka-action para sa aton nga mga local news. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16 kagaron sa Ritanya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Yara pa lamang sa 26% ka mga nagranse ay nabakunahan kontra COVID-19. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, magapatawag siya sa pagsinapol sa adlaw sa Martes. Kaupod ang mga alkalde sa syudad kag Banwa, kaupod man ang pila ka mga municipal kag city health officers agud makadihon sang tikang kung paano mapasanyog ang pagpangbakuna sa mga probinsya or sa probinsya. Ginkakibot man sang gobernador ang ginaligar, report sang Department of Health sa Region 6 nga gamay ang porsyento sa mga manunudlo sa probinsya
nga nabakunahan na. Rason nga natala na ini nga magsapol man sa Department of Education agud kumpirmahon ang report para masolusyonan. Palayag pa ni Lacson, kung supisyente ang supply sang bakuna apang nagadutay ang nagapabakuna. Panugyan sang gobernador sa mga opisyal sang gobyerno nga mangita sang estratehiya nga makaengganyo ang pumuluyo nga magpabakuna. We will call for a meeting, Zoom meeting with the local chief executive and their respective health officers, to discuss on how to improve, ang vaccination rollout natin, kung paano natin mapadasig ang atong vaccination rollout. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa iba niya balita, lokal, ginpaandaman ni Land Transportation Office Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Giduspan II ang mga fixers kag naga-issue sang peke nga lisensya nga mag-untat na sa illegal nga buluhaton antes pa sila madakman. Suno kay Giduspan, wala naga-untat ang ina-monitoring bangod badamo sa gihapon sa mga nagakabaton nga reports angod sa mga fixers kag ga-issue sang peke nga lisensya sa rehiyon. Suno kay Giduspan, ginahulat nila nga maaprubahan sang regional office ang pangabay nga mag-deploy sang kapulisan sa ila opisina nga makabulig sa ila anti-fixing campaign kag operations. Subong adlaw gitagaan man sang LTO Region 6 sang Certificate of Appreciation ang 26 ka personal sa Bacolod City Police Office sa bulig sa mga operasyon nga ginpatigayon sang ahensya nga nagresulta sa pagkaaresto sa mga ginreport nga persona. Kasi mambal sila nga after this, why na? We're still monitoring. In fact, we have a pending request sa regional office nga for a detailed mga policemen sa amon opisina. So this is to show that ang aton nga anti-fixing operation is being strengthened, para nga mag-conduct sa another wave of anti-fixing operations. Ang kabahin sa pagpahayag ni LTO Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Giduspan II. Sa dugang nga balita lokal, ginapaimbestigahan ni Colonel Inocencio Pasaportes ang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army sa commander sang 94th Infantry Battalion sa Barangay Urong, Kabankalan ang pagpangluthang ni Sergeant Lito Valdeviaso. Suno kay Pasaporte, kinahanglan niya magpangatuwang sang civil case ang sospetsado, magluwas sa criminal case nga i-file sa mga biktima kung mapamatudan nga nakasalagid man ini. Dugang pa sang Army, wala nila ginatolerar ang anuman niya kahimuan sa diin makaguba lamang sa ngalan sang ila organisasyon. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha ni Pasaporte, si Valdeviaso ang naglisensya sa iya commander nga may iproseso nga papelas apang naghahapit pa ini kag nag-inom sa mga kakilala. Nagapahanumdum si Pasaporte sa iban nga miyembro sang Philippine Army nga likawan ang kaangay nga hilimuon agud malayo sa disgrasya. Madumduman, ginluthang sang sospetsado si Felix Estomo apang nasa labat ang 15 anyos nga batang babae kag napatay. Ginarigar nga naugot si Valdeviaso sa nga ginpangayuan ini sang ID kag iban pa nga mga dokumento sa pagka-army ni Estomo. Nagwa sa investigasyon sa otoridad nga magluwas sa pangawat, posible pa nga may plano ang sospetsado nga sunugon ang Rural Bank of the Ilog Incorporated Hinubaan Branch sa Barangay 2 sa poblasyon Banwas ang Hinubaan. Suno kay Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinubaan PNP na recover o kung naka-recover ang scene of the crime operatives sang isa ka face towel nga nagapanimaho sang gas kag may mosquito killer. Subong man, madamo nga pusporo. Una nga ginsendihan ang katol padulong kuntani ang kalayo sa pusporo kag face towel apang napatay ang baga bangod wala sang hangin sa sulod. Karon sini ginaproseso pa sang otoridad ang pagkuha sa panaysayon sang officer in charge nga si Demary Jane Dayon kag iban pa nga mga personnel. Madumduman ginabulubanta 1.3 million pesos ang nadula sa bangko sa diin ang sospetsado ginadudahan sang pulis nga kahibalo sang tanan nga pasikot-sikot sang bangko bangod may dala ini nga yabe kag nahibaluan man ang number combination sang vault. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Amligan kag Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sa... Good evening sa kay Ray Tuhaw Tinusan. Naga-monitor siya. Si Ma'am Jean Husulgon. Hisulgon, I mean. Good evening man. Sir Alex Fuentes, mayong gabi. Mama Maria Teresa Hofilenia, good evening. Salamat kin sa pag-monitor. Kay Sir Roland Octavio, nga naga-monitor from Makati City. Daghang salamat. Ba't nag-amutong ako niya sa bata? Patagalog eh. Maraming salamat. Char. Sige, sa kay Madam Anida Bilote Olarte or Olarte, good evening. Sa kay, nabasa ko na ni siya kay Ina. Si Ma'am Mary Joy Camero, good evening sa liwat. Sige. Sa tanan ng members ng Energy Fans Club, good evening dira sa inyo. Si Ma'am Nemesha Ruques, good evening. Naga-monitor siya kuno from Tangub, Bacolod City. Sige, thank you so much, Ged. Bawang akon nga tiya, naga-monitor man daw siya sa akon nga Facebook Live. Kagang akon nga sisterette ng Analisa Defensor. O sino nang isa nyo? Si... Ninyo Rama Kilantang Espada Morphy. Kalawig ba? Sige, thank you. Si Ans Borns. Si Ina, naguro ay Ina Obordo. Thank you so much. Sige. Mayong gabi, mandrasi mo, Sir Ninyo Rama Kilantang, you know, kalawig sa imong nga pangalan. Naga-monitor siya from QC, Quezon City. Sige, salamat. Padala lang inyong mga message kay naganahan ko magbasa sa inyong mga subong, nga mga messages or inyong mga mga greetings, okay? Padala lang kay ako na pangbasahon. Napisanan ko daan subong. Kaysa anak ko bala mapisanan. Oy, by the way, sa mga ka-action natin ha, lapit na Pasko. Lapit na Pasko. Advance ba? Advance lang ko dati. Kaya syempre, sa mga ka-action pagid naton, gali, no? Sa mga ka-action pagid naton, nga nag-monitor, kag nagpadala diri sang inyo, yang nga, napadala sang inyong mga, di bala, kumbaga, nalakip sa raffle namon, no? For SAP promo. So, hulat-hulat ka dira, kag make sure gid nga naka-alert ang imo yang cellphone, di ba? Para iya nga masiguro nimo nga, kung tawagan ka, Action Radio ina dayon. Diba? Sige, si Ma'am Hapoy Lamayen. Good evening, Ma'am. May raid sa may barangay 30. May raid kuno sa may barangay 30. I think amo ning ginkantuan ni Action John Diaz kay ina. No? Nga while may operation kuno may ara man sa piyak nga nagapamati, ti ginaakigan siya sang tawag ni sang aton authority kay medyo tunog siguro ang iya nga pagpaandar sang radyo, ti may tsandihan tama na kay ti given gani nga may operation, di ba? So ti kinagapang monitor siya, kanagapamati gid siya sang iya nga favorite iya nga drama. Wow. Di nagpalayo-layo na lang siya. Bit-bit niya man ang iyang radyo. Sige. Sa kay Joshua Christopher Ballas, good evening. Nag-stand siya sa heart. Thank you so much.
sige, sa imo nga pag-monitor sa ako niya Facebook Live, sa personal ko nga Facebook Live. Dapat mo comment ka man diri sa Facebook page. Okay? Sige, Sino pa? Wala na kukulang? Sige. Thank you so much, Ged, sa inyo nga pag-monitor na bisan kis alam ko naga-live. Si Ma'am Ana Sinorio nag-send siya liwat sang iya nga heart. Thank you so much. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Life Extension Vitamin D3. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Sa balita, sa aksyon. Kagkaroon sa ditanya sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Himuuna nga mandatory umpisa Disyembre 1 tuig 2021 ang pagbakuna kontra COVID-19 para sa mga empleyado nga kinahanglan mag-on-site work sa mga lugar nga may madamo na nga supplies ang bakuna. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, sakop sa mando ang mga empleyado sa publiko kag pribado nga sektor. Gain klaro ni Roque, ang eligible nga empleyado nga wala nagpabakuna, hindi man pagkakason sa trabaho apang i-require nga magpaidalom sa regular nga RT-PCR testing o kung sa antigen test kag sila ang magabayad. Ginahulat pa ang approval ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa desisyon sang Interagency Task Force for COVID-19 Response sa requirement kapag suksok sang face shield. Kag sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, may ara na sang desisyon apang mismo ang Presidente ang mag-aanunsyo. Una diri, pila ka mga alkalde ang nagkakasna sa requirement nga pagsuksok sang face shield. Kalakip na ang presidential daughter nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Magadugang sa eskwelahan nga magapartisipar sa pilot face-to-face classes. Ini ang ginanunsyo sa Department of Education matapos aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte.
Ginaangot naman sa mas nagaayo nga sitwasyon sa COVID-19 sa Pilipinas ang desisyon nga pasakaan ang makapartisipar sa in-person classes. Sa assessment ng Department of Health, 484 sa 638 ka mga eskwelahan ay nakapasar sa granular risk assessment bilang minimal o kon low risk sa COVID-19. Nadugangan man ang local government units nga nagabay sa DepEd nga ilakip ang ilang eskwelahan para sa pilot face-to-face classes. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:31 bilang suporta sa education sector kag sa kabataan sa tungasang pandemya nagpasar sang layi ang anay senador kag karon Deputy Speaker nga si Lauren Ligarda nga One Tablet One Student Act agud mahatagan sang gadgets sa mga estudyante sa elementarya, senior high kag bisan ang mga yara na sa kolehiyo. Suno kay Ligarda, dako nga hangkat para sa education sector kag mga manunudlo sa tungasang pandemya bangod sa mga dugang nga responsibilidad nga kinahanglan tungdan agud masiguro nga ang kada kabataan ang may matun-an kag nagabayan sa piyak nga wala sang in-person classes. Ginadusok man ni Ligarda nga mahatagan sa nagakaigo nga assistance sa mga manunudlo ilabi na sa ilang internet allowance. Magluwas sini nagpasa man ng anay senador sang proposed bill sa Kongreso agud maduso ang pagpasaka sang entry-level salary sa mga manunudlo halin grade 11 pagkadto sa salary grade 15. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:34. Kaginyogin pamatian ang kabugasan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 12, 2021. Sa liwat ang inyong tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,